wala na singgahom, diri sa babaw sa duta, bisan pa sa kalangitan, nga sobra pa sa gahom, nga ara sa kay Kristo. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pagbusisi, pag-review, o kung pagtuon sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo nga version o kung Hiligaynon nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masonson nga host. Kagari, ang aton mga bisita subong nga sa unang nga mga panahon sa inilang mga kauturan, inyo na sila na batian, kag inyo na pangalipayan ang ilang mga insights, ang ilang mga wisdom nga ilagin share sa pagbadbad sa aton nga leksyon. Una, akong pakilala sa inyo, wala sang iban si Sir John Deloyd Coro, isa siya sang aton mga values teachers diri sa aton academy diri sa CPAC, both junior and senior high school departments. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw man sa aton mga tigpalamati. Kag sa liwat, updan nyo kami sa amon nga sa aton nga pagtuon subong sa nga semana, kag diri sa aton programa sa aton pagtuon subong. Yes, thank you good Sir John Deloyd. Ako ni kadua nga pakilala sa inyo. Siya ang aton nga dean sa aton nga education, that's village diri sa CPAC o kun sa cottage. Siya man ang aton nga manager sa aton system development diri sa CPAC. Wala sang iban si Sir Ellis Gold Sunayco. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Salamat Jesus ni kay Girang Liwat nga kita makalupod sa pagtuon sang aton election sa subong nga semana. Ako niya ginapabat, Pastor, ako niya pagtamyaw sa aton mga kauturan dito sa Aklan. Yes. Sa iglesia sang Makato. Kay one time nakabisit ako dito na identify na kilala ako nila, Pastor. Yeah. Ito ang sa pagdam. So, In ako that nga itamyawon sila, ilaminagid ang mga pamilya mo piyadra. Yes, thank you, Gid. Mga kauturan dira sa Aklan, sa Antique, sa Iloilo, sa Capiz, diri sa Negros Occidental. Salamat, Gid, sa inyong maukod nga pagsuwaybay sining aton nga leksyon. Ari na kita sa leksyon 3, The Power of the Exalted Jesus. Apang sa hindi pa kita magpadayon mga kauturan, aton na naiduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, niyari kami nagapalapit sa imo, Ginoo. Nagapasalamat nga ikaw upod naman namon sa pagtuon sining eleksyon. Ginatugyan namon ini, Ginoo, nga pagbadbad kag pagtungkad sang sining eleksyon. Kabay pa nga may manami kami nga mga resulta sa sinigin nga tiyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Akon mga bayon si Sir John Deloyd sa pagbasa sa aton sansaran nga teksto. Ang aton nga teksto subong nga semana makita sa mga taga-Episo, kapitulo 1, mga bersikulo 19 kag 20. Hambal diri, kag kun ano ang di matakos nga pagkadako sang iyagahom sa aton nga nagatuo, suno sa pagpanghikot sang kusog sang iyagahom, nga nahimo niya kay Kristo sang ginbanhaw niya siya, kag ginpalingkod siya sa tuo niya sa langit nun nga mga duog. Amen. Kanami mga kauturan sa aton sadsaran nga teksto. Sir Ellis Gold, Sir John Deloyd, ari na kita sa leksyon 3. Bisan ang mga bata, nagahandom sang gahom, sang influensya, sang otoridad,
Okay, gahampang sila sa mga superheroes, hoping and dreaming that one day they will be one sa ilang nga gina-idolize. Bisan pa ang mga dalagkuman ng mga tao, labi na gid ang mga politiko, hindi manaog sa gahom, hindi manaog sa pulungkuan, kay ti gahandom sa gahom. Yes. Amo man ni ang gin-introduce ni Pablo sa ila sang una nga panahon nga ang mga tao gahandom sang gahom, dayon ginambal ni Pablo nga may masobra pa da nga gahom. Yes, Sir Iles, sino ina ang gamhanan nga sobra pa sa mga ginahatag sang kalibutan nga autoridad, power, and influence. Salamat, Pastor, no, sa imong introduction. Ako niya na paminsaran, samtang ikaw naghambal, Pastor, nga kung kisa wala talang na we are not unconscious, Pastor, pero sa kita mismo may ara mo kitang handong magkagahom. Tungod siguro sa aton niya may experience sa diri, Pastor, sa Dota, yes. Sa aton mga kalisod niya ginatubang. Gusto natin niya may kita nga gahom, may control kita sa aton niya circumstantial. Tani kung pwede pa lang, aton niya maliwat. Pero diri aton niya election, Pastor, may ginhatag diri si Pablo, no, nga ini makabulig sa aton niya pagkabuhi diri sa Dota, samtang kita paabot sa kadong pagkarinig ni Jesus, samtang ari kita gatubang sa mga kabudlay kag makalisod kag kung ano pa ang circumstances sa aton niya pagkabuhi. Sa maliwat-liwat nga ginasugi niya diri, Pastor, sa aton niya Ephesians nga ang aton niya gahom ara lang gid sa kay Kristo. Amen. Amo lang gid ang iya ginaliwat-liwat diri kag sa aton niya panugod diri sa aton niya leksyon. Ini nga gahom nga mangin aton pinaagi sa kay Kristo ara sa Pastor ginpakita sa iya nga pagkabanhaw ni Ginoong Hesus kag ang iya nga pagkorona dito sa langit sa kay Ginoong Hesus. Aton ina siguro nga tukiban tagsa-tagsa kun ano ini ang iya nga implication, anong iya ni nga application sa aton sa subong. Sa aton subong nga sitwasyon. Yes, Sir John Deloyd, ano pa imong talupangdan sa aton nga introduction? Dari, Pastor, no, sa aton nga introduction, ako nakita dari sumala sa imong ginambal, Pastor, nga ang mga tao ga handom gid sing gahom. Parehas diri sa aton introduction, like the Devil Motors, parehas kay Pratt and Whitney, naghimo sila mga invention nga magmasdasig ang ilang nga mga motor or mga salakyan. So it's normal para sa aton nga maghandom sing mga gahom. Pero hambal sa aton lesson, ang tuod nga gahom makita lamang kay Kristo. Amen. And that's correct. Nga wala matalupangdan sa iban. Pero si Apostol Pablo naka-experience siya gid sang gahom ni Kristo, sang pagtawag sa iya sa Ginoo. So first hand gid siya nga naka-experience siya sang gahom. That's why gusto niya nga ma-experience man sa iban nga katawan. Okay, you mentioned nga sa sining simana, we will be experiencing the power of God through His resurrection, sa iyang exaltation, pagbayaw, pagtibod, sa iya dito sa kalangitan nga naglingkod sa tuo sang trono sang Ginoo. Kag ang tanan nga butang gintugyan sa iya. Kag subong man siya amo ang nangin pangulo, nangin ulo sang iglesia diri sa duta nga iyagin pagkamatyan. Yes, Sir John Deloyd, unahon kay ikaw. Prayers and thanksgiving. Sang nabatyagan ni Pablo. Siguro nabalaan niya, may nagsugid siya, bisan dito siya sa prisuan. And then mga bandamo ng mga scholars nga nagpati nga isa sini nga nagpalinton siya sa mayong balita si Tychicus. Nga ang mga kauturan sa Episo nagapadayon sa pagalagad. Ano ang reaksyon ni Pablo? Nalipay si Apostol Pablo, Pastor. Biskan tuod nga ang mga taga-Episo dira sa ilang syudad, uso dira sa ila ang mga magic, mga evil powers, handom sila sa mga gahom-gahom. Sa aton nga language diri, mga anting-anting, mga agimat, amo nang ginakabalakan niya. Pero ang hambal sa iya sang iya nga spokesperson, Pastor, si Tychicus, naga-report ngadto sa Episo, kag balik ngadto kay Apostol Pablo. Nagapakita nga nagapadayon gihapon ang mga taga-Episo biskan nga saluyosang mga pagsulay. Gusto ipaabot ni Apostol Pablo sa mga taga-Episo nga dapat magpadayon sila sa maging thanksgiving sila or mapasinalamaton sila nga tugyapon sa Ginoo. Amo nang gusto ipaabot ni Apostol Pablo, Pastor. Yes. Dagani amo na, Sir Iles. Sa iya nga pagsulat sa kita Episo, nagsiling siya.
salamat sa inyong pagpangatuyon. Sa Baylo, sa Tigaylo, bisan pa, sige ko pangamuyo sa inyo. Ano ang iyang pangamuyo? Siguro pastor no sa sinino daw ikaw guro sini pastor makarelate gid maayo bilang pastor pala. Yes. Nga ikaw nagpangabudlay sa sinang iglesia sa Yes. sinang mga kuturan sa sinang makalag. Oo. And then after a while nga na-absent ka, Oo. ato ka paging priso. Kasi nakabati ka sa amo na nga report pastor nga sila gali nagpadayon. Badayon. Nagmatutom bisan pa sa mga amo na ni Sir John Diloy nga kadamo sang matentasyon, kadamo sang ano dira sa pesos. Ang imo makuturan ngin pangabudlayan, nagmatutom nagpadayon. So ina naghatag sa isang kalipay, Yes. nagkusog sa iya nga ginaatubang sitwasyon sa subong. Sa sina iya pastor ginpakita sa aton eleksyon naghambal diri nga aton makitaan ang pagpakamaayo. We have to gather up aton niya panumdumon ang kaayo sang Ginoo. Kag ina makahatag sa aton sang rason nga kita makapasalamat sa iya. Kag sina makauturan sa sina nga mga circumstance nakita man ni Pablo nga siya gihapon nakadayaw sa Ginoo. Yeah. Bisan sa unang mga circumstansya nga siya na priso pero ang naghatag sa isang kalipay ang pagkamatutom sa mga kauturan dito. Yes. May ara nga mga pamagi sa pagpangamuyo nga ginahatag sa aton nga mga pangulo sa aton mga pastor sa aton mga leaders ang pamagi sa pagpangamuyo isa sa nga ako na ibalan among acts. Okay, ACTS. Okay, ang A is adoration. And then ang C is confession. And then thanksgiving and supplication. So, diri doking gamit ni Pablo. Nga ang una yagin nga ginhimo, magpasalamat sa Ginoo. Wala siya nagreklamo dahil, Lord, ari ko di priso, kundi kabudlay diri. Wala. Pero ang iya ginuuna gid, nagpasalamat. Prayer of thanksgiving and blessings. Blessings nga bisan ara sa prisuan, gina-consider ni Pablo nga blessings. Plus, sir, sakto gira, Sir Ellis, nga ginpangabudlayan mo ang isa ka lugar sa pila ka tuig. Nagbiya ka kay nagsaylo ka sa piyak na lugar, gin-transfer ka. Pag pila ka mga tuig, 10 ka tuig, 5 ka tuig, imo na batian nga, gapadayon gyapon, ay terrible. Daw matumbo ka sa kalipay. Amo na ang experience ni Pablo. That's why sa iyang opening statement, sa iyang sulat, praise God, thanksgiving, salamat sa Ginoo, blessings, amo na. Tisiling niya, akon kamugid pirmi ginapangamoy. Do you have something to add, Sir John Dilag? Dari pastor ako nakita sa aton Sunday no, praying and thanksgiving. Ang thanksgiving sa pangamuyo ni Apostol Pablo nahimo siya nga daw native language of prayer. Do sama sa aton diri ba Ilonggo, Cebuano, waray-waray. So sa matag istoryahan ay makita gid mabatian ini, maintindihan sa mga katawan. So sa pagpangamuyo ni Apostol Pablo, ara gid ang thanksgiving mga kautoran mga apian. Gani hambal diri sa aton nga lesson, prayer is a central or even the central task of a Christian faith. Dapat kung kita kuno Kristohanon, dapat ang pagka mapangamuyoon ara gid sa aton kabuhi. Yeah. That's why among ideya nga prayer, pray without ceasing. Hindi nga perminggid nga tatanitiyon magano ka. Pero ang imong na-tune up sa Ginoo nga everything nga imong masugata daw automatic ba daw default na nga. Praise God. Dalayo ng Ginoo. Yes, sir. Do you have someone to add? Ako na may teksto siya pastor sa Thessalonians si Pablo, di ba pray without ceasing and in everything give thanks unto the Lord. So ini nga pastor nga ginhatag ni Pablo sa aton nga pulong subong. Hindi na siya nga wala sang basihan pastor. Yep. Correct. Wala sang basihan kundi may madalom ini nga rason sa iya. Nga bisan pa sa ano nga circumstansya, dayaw siya kag makapasalamat sa Ginoo. Kaya nga nakita niya pastor mo. Ang mga circumstansya bisan ano ka kabudlay, kung ara ka sa Ginoo, sa gihapon ina nagaresulta sa pagpakamayo sa pila ka adlaw. Amen. Yeah. So in all things work together for good. Amo na siguro ang basihan ni Pablo. Yes. So sa aton man amo na ka ginapastor nga paghambal sa akon nga ako ang isa sa maga-discuss diri. Nanda ko din ang titulo sa ating leksyon, The Power of the Exalted Jesus. Ano ni ayan niya gahom? Amo ni gusto ko nga excited ako. Ano niya klase nga gahom? Yes. Ang aton niya may experience sa subong. Kag tuod no? It's really an eye-opening sa akon pastor no nga for all these years nga kita Kristiyano. Pero wala tagid bala na maximize na optimize ang
gahom ni nga ari sa aton Yeah. nga gina sa aton. And the key is that pagpangamuyo pastor gali ang isa sa key. Yes, and that's it. The prayer of thanks and ano ba? And Praise and praising. thanksgiving. Kay it will kabudlay explain pastor pero amo na ang gahom. Yeah, and that's It it. unlocks the power. Kaya isa pag it is a character changing. Oh, you see, kita nga mga tao, pero lang niya complaints, pero lang niya, ano nang complaints sa Ilonggo. Kumod lang nga kumod. Oo, na tigamay dako, kumod dayon. Pero kung amo na gali ang aton batasan, mga kauturan, prayer without ceasing, amo na ang aton nga, ang aton batasan na galiwat. Nga bisan ano kabudlay, still praise God. Ano kapigado, dalayaw ng Ginoo. Hindi ko pastor basahon in English pastor ang ining meaning sang pray without ceasing. Yes, yeah, go ahead. It does not mean that thus by God's Spirit we move through life with hearts open to the presence of the power of God. So amo ning butang balong gali sang pray without ceasing, hindi nga galuhod kita perme, kundi we are always open Yeah. for the guidance of the Holy Holy Spirit, Spirit. and seeking cues or hint for thanksgiving to Him. It means readiness to process the issues of life in the presence of God, to seek divine counsel as we experience the twists and turns that life brings. Wow. Kung kisalda mo kita plano, pastor, handom. Dason gulpi lang, may circumstansya lang Yeah. nga, dason pamasok kita nga ako Ginoo, nga amo ni, nga pero pray without ceasing, pastor, is gina baton ta ang tanan niya kung anong hatag sa aton sang kabuhi ta. Salamat Ginoo. Salamat Ginoo. In all things work together for good. Yes, sir, balik ko sa imo sa aton nga Monday nga eleksyon. Siling na Apostol Pablo, wala ko gauntat sa pagpasalamat kag pagdayaw sa Ginoo para sa inyo. Kag nag-mention siya nga kabay pa nga tagaan kamo sang espiritu sang kaalam, spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Jesus. Ano ang buot? Dalom-dalom ni sir. Madalong-dalong gid pastor no. That's why akong realize lately pastor no nga everyone should study theology. Kay theology is a study of God pastor. Yeah, No? study of God. Because that's our responsibility and that's our it's not only responsibility but it's our privilege Yes. to know God. Knowing God is because pastor ako niya na-experience sa akong nga edad na subong nga although nga God will judge us according to the light that we receive. Siyempre, humble kita nga, amo lang na nabato. We are just. But when you know more sa Ginoo, pastor, your experience will be different. Yes. O sakto man pwede man kita nga luwason sa Ginoo kung amo lang na ang imong nga nabalaan. Pero the desire to know more God, that's our privilege, pastor. Yeah. And we should not stop doing of knowing God. It's because it will deepen our relationship with Him and our experience with Him. Yes. And that's So, amo na ang ginahandom ni Pablo sa mga taga-Epeso. Ang inyo nga pagtuo, kag pagkilala sa Ginoo, agud masulid. Mangin mga kag inyo pagin talupangdan, matukiban, ang gahom kag ang paggiya sang balang espiritu. Yes, Sir John Delan. Kanami isang ato na discussion sa bong no. Inapanghatag ni Sir Ellis ng mga punto. Diri pastor, ako nakita nga ang naghatag sa aton sing dalom nga pagintindi sa pulong sang Ginoo kundi ang balaan ni Espiritu. Amen. Kay not by might nor by power but by the Holy Spirit. So ang atong pagtuon kung hindi naton pag-invite ang Holy Spirit wala gid. Diri may ara sa yung 3 topics na ako nakita nga gusto ni Apostol Pablo ipa-remind sa mga taga-Epeso nga ang ila pagka tinawag nga dito sa kaluwasan amo nang una nga topic salvation nga gusto sang Ginoo nga sila nga dara sa Epeso maluwas sila kag ikaduha nga topic mga kauturan mga abyan nga ang mga taga-Epeso ang mga Kristiyano inheritance sang Ginoo. They are God's inheritance. Ikatatlo mga kauturan nga topic nga ako nakita diri sa Epeso 1:17 ngadto sa 19 nga gusto ni Apostol Pablo nga ang mga taga-Epeso, the Christian minority in Ephesus, nga maka-experience sang gahom sang Ginoo. Yes. Amo na pa sa mga ako nakita. Yeah. Kanami sang imo dalom nga paghangop pag-insendi namian ko sina nga punto nga kita tani may madalom-dalom hindi lang bla kay pa hindi lang kay pipipi lang ta permi pamati pungko patuyo pat pauli yes kundi
madalong-dalong mahutura na atong experience. Amo ginang handom ni Pablo sa mga taga-Episo. Kag hindi lang kita God's inheritance. O hindi, ang isa pa punto, nga hindi lang kita nagaposes ang inheritance ng Ginoo, pero kita gidya ang inheritance sang Ginoo. Yeah. Balik kita, sir, sa imo. Sa atong nga Tuesday nga leksyon, ginalagas kita sang panahon. Ari na kita sa Epeso 1, versikulo 20 to 23 towards the end of chapter 1, participating in the resurrection power. Ano ni, sir, ang resurrection power nga ginahambal ni Apostol Pablo? Nga there is a power in that resurrection. Asa ako niya pagkaintindi, Pastor, nga ang resurrection, ang pagkabanhaw, Pastor, ini aton ma-experiencehan Yes. sa pagkarinig ng Isos. Nga kita physical gid, nga mabanhaw liwat. Bisan kita nga nagakatulog, namatay sa pag-alagad sa iya, pag-abot niya, physically, mabanhaw gid kita. But this is not only, Pastor, nga physical nga pagkabanhaw, kundi ang una-una, Pastor, is the spiritual resurrection. Amen. From our condition of being spiritually dead. So, bago kita, Pastor, maka-experience sa physical resurrection sa iyang second coming, we as Christian must experience this first resurrection spiritually. Nga kita mangin tinawliwat, mangin born again kita kay Ginoong Hesus. Nga ang ato niya kondisyon nga patay sa pagpakasala, ang iya nga gahom magkatagaan niya kita sa kabuhi ispitanon. Yes. And once we have that kind of life, we have now the capacity to know more sa Ginoo and to experience Him. Unless we are born again, hambal ni sa encounter ni Jesus sa kay Nicodemus, unless you are born again, Yes. you will not experience the kingdom of God. Yes, and that's So it. that's for me, Pastor, ang ini nga para Karami, sa good, sir. sir. Okay, another point, sir, and Sir John Deloyd. The resurrection of Jesus is a non-negotiable in Christian faith and belief. Yeah. May ipatag kasi na, Sir John Deloyd. Dari Pastor, no, akong nakita ang resurrection, amo na ang nagapakita sang gahom ni Ginoong Hesus. Yes, yes. Halin siya sa langit, nagnaog siya sa duta, na-experience niya ang kamatayon, persecution, pero the third day, He was resurrected. Yeah. Through that, mga kautoran, mga abyan, nakita natin ang gahom ni Ginoong Hesus. Yes. Meaning, kung magpati kita kang Ginoong Hesus, nga He was resurrected, we too can be resurrected Amen. if only we believe in Him. Yeah. Kag isa pagid nga ako na talagang before si Sir Ellis. Ang mga hindi Kristohanon bala, mga Muslim, mga Iban, mga Hindus, nagkakadlaw sa Christian, ang inyo Diyos na patay. Okay, hindi kinasila kaksip yung ang Diyos mapatay. No. Pero ang pagkapanaw ni Jesus, nagbaliskad sa nga pag-yubit sa iban nga mga reliyon. Okay, when God was resurrected, it only shows nga He is powerful. No. Di may rason man siya nga nagpakamatay. Oh. Pero sang siya nabanhaw, kag ato na siya subong silang ni Pablo, ato na siya sa sang trono sa langit. Yes, it only proves that God is really powerful. Kag ang aton nga pagtuo useless kung wala mabanhaw si Kristo. Pun patay ang aton Diyos, di ano aton kaluwasan. And that's it. So our Christian faith was strengthened, okay, was sealed ang atong salvation because of Christ's resurrection. Yes, sir. Gusto ko lang madugang, Pastor, salamat sa nagsulod bago sa akin po nga ang gahom gali nga gipakita niya sa Ginoo sa resurrection ni Ginoong Hesus is duha ka butang ako niya nagsulod sa akon subong po na. His power over death, Pastor. Yes, correct. It establishes that He is really the author of life. Amen. And so even death has no power to hold Him. So, Christ, gipakita sa Ginoo nga God has a power over death. Yes, and that's it. And the second power that Christ has is His power over sin. Yeah. That His sin, that He is blameless, kag ang aton niya condition, Pastor, has hope actually in Christ. Nga hindi kita mahigdan sa sala. Yes, sir. Kagakon pagidugangan, sir.
ang imo nga duha, imo ko tatlo, nga tadto na sa subong sa langit, nagamediate, nagapatunga sa amay, kag sa aton. Siya ang aton, amo na ang nagkadto sa din pagkamatay siya, agud nga madala kita niya dito sa iyang amay. So ato sa subong dito, aton mediator nagapatunga sa aton kag sa amay. And that's it. Kanami sang punto mga taran. So, ang iba niya nga reliyon, ang ila Buddha, wala mabanaw. Wala ba na? Si Muhammad, wala mabanaw. O, patay lang gyapon. But Jesus is alive. That's very good. Amen. Hallelujah, mga kapatid. So, Wednesday naton, Sir John Deloyd, Christ above all powers. Anong imo natalupag na, sir? Dire mga abiyano, namin isang lesson nga. Ang mga taga-Efeso, ang Ephesus actually is a center of magical arts. Hilig sila sa mga magic. In fact, kung hilig kasi ni sa mga gahom-gahom nga ini kung sa aton pa, mga anting-anting, mga agimat, they will consider you as a religious person. Yes. Kag tungod sa mga kauturan, amo nang ginapangamoyo ni Apostol Pablo nga tani hindi sila malumsan sini nga klase Yes, nga konsepto. or kultura sang mga taga-Efeso. Gusto niya nga i-introduce ang lain nga gahom, ang tuod-tuod nga gahom. Hindi kay piki nga gahom. Ang gahom mga kauturan nga makita naton dira ay Kristo. Mga kauturan, meron lang ako gusto i-share no. Tuod ini nga mga gahom mga kauturan, si Satanas makahimo sang sini nga mga gahom. He can actually create miracles. Akon lulo mga kakauturan, si Lolo Potensiano, makahimo siya makauturan, may amigo siya nga kapre, tapos ang iautod nga lulo, ang iautod, may lulo ko man, Lolo Lino, makahimo siya makauturan nga he can turn the snakes into sticks. Oo. Amo nang hambal sa akong tatay, mga angkol. So, tuod ining mga gahom. Ini ang mga gahom mga kakauturan, halin ini sa yawa. Kay gapangamuyo sila, may gakadto sila sa mga dalakit bala, mga kahoy nga dagko. Galuhod-luhod sila dito para makabaton sang siling nga gahom. Pero mga kautoran, ang gusto i-introduce sa aton nga tuod nga gahom, ang makita naton nga gahom nga dira lamang kay Kristo. Amen. Kay kita sa aton introduction, kita nga tao, dalok sa gahom. Dira ko. Te amo ning siling na Apostol Pablo kabay pangaini nga gahom, hindi mangin magdaldal sa inyo nga malipatan niyo si Kristo because Christ is above all these powers. Yes sir, Elias. Ang ato lang gidro, ang ako lang gidro Pastor Madugan no kung paano tani ma-apply sa aton nga pagkabuhi no. Ang ini nga ginapromisa nga gahom sa aton sang Ginoo. Nga magpanugyan kita kay Ginoong kag ang iya ginya gahom mismo ang aton yang pangitaon. Pero ini nga gahom pastor sa ako niya pag-ulan ni this is not something that ihatag sa imong sang Ginoo. Yes. Magahom. Kundi it is His Holy Spirit nga gahom gihapon nga ipaagi lang sa imo. Yeah. So there is sa Tuesday going back a little bit pastor is that it is ang Holy Spirit siya ang source, amo na siya ang sige ni Jesus ang source ang ato ng gahom. Wala kita actually sang gahom. Wala actually kita sang gahom kundi pinagigi lang sa pag-connect sa iya and His power will manifest will be mag-agi sa aton. Yes, kung iniisa nga gahom sir, as sakto na iya. Hindi niya worldly power. Hindi niya kalimutan nga maugamanan siya, may kwarta siya, may power siya, may influensya siya. Hindi amo ni ang gina-emphasize ni Pablo. Gahom ni sa pagkabuhi sang life ni Jesus. Okay. Gahom nga we are changed. Gahom nga we are in the world but not of the world. Gahom nga makita nga kita model. Okay? Kaya ti ang kalabanan sang gamahanan nga tao, sala, misal makasasala, ganyan, damo, sawal, damo, pangawat, damo sang mga, mga manipulasyon. The power that Paul is trying to emphasize is a sinless kind of life. Kaya makita lang natin kay Kristo. Wala na kita time. Yes, Sir John Deloyd, sa Thursday, Jesus, all things in His church. Ano niyang all things nga gina-emphasize ni Pablo? Mga abyan, mga kauturan, ining all things na ginahambal ni Apostol Pablo, hindi lang ang mga evil powers, mga magic, kundi tanan. So universal. Kung magambal kita nga all things, ang sa atong lesson, universal, inclusive term. Nga, biskan sa lain nga mga worlds sa aton universo.
ina ang mga butang ara lang sa tiilan ni Ginoong Hesus. Hambal ni Psalmist David sa Psalm 110 and 8 that all things are under His feet. Biskan ining mga evil powers, mga magic, mga abyan. So nagapakita nga ang Dios gidya ang gamhanan labaw pa sa tanan nga aton makita or aton naintindihan. Kung gani kay tungod nga si Kristo ang gamhanan mga kauturan, kung kita magsandig dira sa iya, kay ini nga gahom mahatag ini sa iglesia pastor mo, Sir Elias, nga ini nga gahom pwede man mapakita sa sulod sa iglesia. So kung kita mga kauturan magsandig dira kay Kristo, magdangup sa iya, magtuo sa iya, ini nga gahom nga daw mapatay kita, mabanhaw kita dira kay Kristo. Nga daw makasala kita, may gahom kita nga mahimo man kita nga faithful pinaagi kay Kristo. Yes. Yes, sir. Ano pang imo na talupangdan? Ako niyan na pastor samtang gaya sa isa si Sir Corono is that's how we badly need the Holy Spirit in our time now. It's because it's the Holy Spirit nga ini makahatag, ini nga gahom aton nga ma-experience yan. And that's how much we need ang pagpangamuyo, pastor. That's the key to unlock this power. Yes. Kag isa pagid nga akong talupangdan, sir. Si Pablo nag-assure, nagpasalig sang kadalagan. Yes. Basta ara lang kita kay Kristo, gamiton kita, kag aton gamiton ang balaan nga Espiritu. Paul, pinaigsiling niya, ang Ginoo ang langit nagapasalig sang kadalagan, sang iglesia. Amo gina ang isa kanami kay Pablo mga kauturan. Kay wala siya kakaluya sa pag-encourage sa aton. Kaya na to ni, and in the end, we will become victorious. Yes, sir. And that's where our knowledge, pastor, should come in. Kung if we have this, dalong balang kaalam, kag enlightenment nga na baton ta sa balaan niya Espiritu, mas ang aton experience will be will be another level ang aton experience. Kag makita na sa mga kauturan, and that's the power that Paul is trying to emphasize. The power of change life, the power and authority of a sinless individual. Grabe na nga gawin niya. Sobra pa na sa gawin sa kwarta, sobra pa na sa gawin sa politika. Wala na kita mga kauturan sang time. Ako na lang pangabayon si Sir John Deloyd sa iyang last word, and then eventually si Sir Elias Gold. Mga abiyan, mga kauturan, no? Sang nabanhaw si Kristo, nagkayab siya sa langit. Ang langit, mga kauturan, nag-andam sa iya sing daw exaltation ceremony, inauguration ceremony. Hambal din sang aton nga lesson, inauguration. Sang time, mga kauturan nga nakakayab na sa Ginoong Hesus sa langit, na-inaugurate siya as victorious Messiah. After sa ang event, mga kauturan, nagnaog ang Holy Spirit dito sa iyang mga disipulo. Natabo ang fullness of the Holy Spirit. Ang ginatawag nga Pentecost, Day of Pentecost. So mga kauturan, wala gid sang iban nga makahatag sa aton sang gahom, kundi si Ginoong Hesus lamang. So dapat sandig kita sa iyang mga kauturan. Hambal gid isang aton lesson nga as church, nagapati man kita mga kauturan as SDA Church, kita ang tuod nga iglesia. Our church is being identified with Christ. Our church is being supplied by Christ with all its needs. Mga kauturan, ano pa ang imo ginapangita? Diri lang kita sa aton nga iglesia. Sandig kita sa Ginoo, padayon kita sa aton pagtuo. Amen. Yes, Sir Elias Gold. I think, pastor, ako na mahambal is that ang iniag home aton may experience, basic lang kaya pastor, the ABC of our Christianity. Yes. It's the Bible study, prayer, and witnessing. Yes. So, let's not stop doing that, but instead, aton nga dublihon ang aton nga kakugi, pastor. Amen. Sa paghimo sini sa adlaw-adlaw. The power of prayer, kung kita underestimate lang gid ang pagpangamuyo, pastor, it's as if that's our last recourse, but actually that should be our first. Yes. Move and everything we do. Akon dugang answer ang imo nga punto kanami. Basic lang gyapon. Amo na, let's go back to the Bible, okay? Pray every day. Yes. Read your Bible and pray every day. And we will grow. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa aton. Sa hindi pa si Sir Elias magtakop sining aton
nga pagtuon pinagi sa pangamuyo. Sa liwat akong ginapasalamatan si Doctors Erwin and Ruda Hardinico, Junjun and Goldie Juliki Jr., Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Mark and Meryl Mendoza, Ben and Cheryl Birayon, Ido and Femidon Van Des, ang mga magulutod, Gina Federo Ilumer, kag Alex Federo, ang mga magulutod, Marlene, Jimmy, and Anili Trino. Ang Diyos magapakamayo sa inyo. Sir, let's go. Magapangamuyo kita. Labing gamhanan naman niya Ginoo, Diyos yung pagkahom kag may gugmaon sa tanan. Salamat Amay sa mga pulong nga ginhatag nimo sa amon. Subong sa amon niya pagtuon. Ikaw nagpahanumdum sa amon. Ang gahom nga imo ginhatag sa amon. Pinaagi sa kay Ginoong Hesus sa balaan niya espiritu maging buo nimo para sa sininga iglesia. O Diyos buli kami magbaton sini, magpanawag sini kag mag-imbitar sang balaan niya espiritu magpuyo sa amon. Kabay o Diyos, kang ini gahom amon yung experience sa matag adlaw namon pagkabuhi bilang Kristiyano, bilang matuto mo sa mulunod ng Ginoong Hesus. Hasta siya magkari sa sininga duta. Amon tayong ginapangayo o ginapangabay, pinaagi sa ngalan ni Jesus nga amon yung manluluwas. Amen.